nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel isang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mga nakaupod ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9 media nga takna sa mga aga. Sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa Batagas sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tupiko nga mga sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang mga sugar industry planters or mga sugar industry leaders sa Maya Negros Occidental nagakalipay sa ningatikang sa nga palasyo sa Malacañang ginapachekyar ang ini mga bodega nga posible ginataguan sa nga ginahord nga kalamay kahapon dito sa Maya Bulacan kag Sumangman Pampanga. Kabugusan na Banwa 220 milyon sa pesos nga balor sa nga kalamay ang naka-store sa nasambit ang mga bodega. Ang mga tag-iya sining mga warehouse na nagpanindugan nga kadugay na kuno sila nag-apply sa Sugar Regulatory Administration para nga sila ang marehistro pero may pila ka mga factors kuno. Kung nga ang tiway ni Gapon na rehistro kay niman kuno sila trader. Ay tinig kamo trader sa nga kalamay nga kanamo kamo sa nga ginatago diraho. Kahapon na ginakonfirmara sa aton attorney Guillermo Tejeda III ang Deputy Administrator for Regulation sa nga Sugar Regulatory Administration sa inisyal nila nga pagalantaw Banwa wala sang mga papeles so kon mga dokumento kaginiman na rehistrado sa ahensya ang ining mga bodega. Kadugay na rin nato na ginaduso nga dapat na matsakyara gida sa mga ahensya sa gobyerno ang ini mga warehouse mas mayo pagida kon mga sugar central mismo amo ning iga-check sa ato na gobyerno para may baluan kon bala ano pagidban kadamo ang supply sa kalamay diri sa ato na sa may pungsod na Pilipinas para ma-justify banwa ang ining importasyon. Ginakaupod nato nagkaroon ng presidente sa United Sugar Producers Federation na Mr. Manuel Lamata. Sa iba na pang mga balita lokal, mga tricycle drivers diri sa Maya Syudad sang Bacolod syempre nagakalipay nga aprobado na ang ordinansa nga maghatag sang 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers kadungan na sining pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Okay na gani subong because sang pila naman kabesas o kada pila na kasemana nga timayara sang rollback. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga balita nasyonal, Palasyo sa Malacañang nga nagapahayag nga nagakasugot ang mga stakeholders nga mag-import kita sa 150,000 katonelada sang kalamay. Ining importasyon na magasugod antas sa paman ang peak gid bala sang milling season sa bulan sang Oktubre. Pero tiway naman ako no sang importasyon nga nagapatigayon sa bulan sang Oktubre kay tidiri tikadamo na sang kalamay nga locally produced nga nagagwa sa merkado. Sa iban pang mga balita nasyonal, ang ato na Senate President Juan Miguel Zubiri nagpahayag nga magpadayon or madayon na gyapon ang ining investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee angot sa sining illegal sugar importation order pati gayonon sa Martes sa Agosto 23. President Bongbong Marcos na nakigasapol kay Chinese Ambassador to the Philippines Huang Silian dito sa may palasyo sa Malacañang. Sa balita international, Estados Unidos magapanagtaga sa monkeypox vaccine sa Gay Pride nagiban na pang mga events bilang kabahin sa ilasuning programa para matap na ang ining paggalapta sa monkeypox virus. Ang ining virus nga daan di kalabanan nagalapta sa mga lalaki nga nagapagkigilawas sa pareho man nga lalaki.
Sige, giban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga da kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Kahapon, ginakalipay na to ng ining natikang sang palasyo sang Malacanang Banwa nga pagbatigayon sa inspection. Ini man gini siya technically raid sa mga bodega kung naginlantawa sa Bureau of Customs o po diri sa Sugar Regulatory Administration kaga sa mga Department of Trade and Industry sa bulig banwa sang Armed Forces of the Philippines ang ining sanitation abe nila dara kaga subong man ang ang gahom sang ato ng mga hensya sang gobyerno nga magabisita sa sining mga warehouse nga ginalantaw diri ginatago. It's either kalamay man na siya o kung bugas o kung ano man ang mga produkto. But this time, syempre, ang ginatutukan sang gobyerno amo ni ang kalamay kaya tuman na kamahal sang presyo. Sa kabagusan na banwa sa sining duwa ka mga separadong mga inspection sa may Pampanga kag Bulacan bangod man sa ginaaligar hoarding sang kalamay kabagusan ng 220 milyones pesos nga balor sang imported sugar ang nakita sang ato ng mga otoridad. Syempre headed by the Bureau of Customs at the same time sang Sugar Regulatory Administration and then sang Department of Trade and Industry. Ang function na binadri sang Bureau of Customs sa Banwa mapasiguro balang ini silang smuggled o na hindi. And then, sa bahin naman sang Sugar Regulatory Administration, magkapatigayon na sila direct sang laboratory analysis kung bala ini siya ang imported o kung locally produced. And then sa Department of Trade and Industry naman, ang ining pagpasiguro nga tiwala sang hoarding. Sa ginapagwang statement sang Bureau of Customs sa ilang ginapahayag nga gina-raid ang mga warehouse sa duwa ka mga probinsya. Upod niyang ini mga naglain-lain nga mga hensya sang gobyerno. Natukiban nga mayara sang 44,000 kasako sang imported sugar both diri Banwa sa in both warehouses. Na tukiban ang ining nasambit ang sinako sang kalamay. Ang Office of the Process Secretary nagpahayag man na kapon ang iningat sinako sang kalamay sa may Pampanga ang nadiskobrehan na gin-import na gikan sa Thailand. Base ini sa physical balang packaging sining kalamay nga didto abi nakita at mayara sang indikasyon nga ini siya base dira sa mga text sa sako ini siya ang gin-import na gikan sa Thailand. Magluwas sa sining mga bodega, meraman sa nga ginatos sa kasako sang kalamay nga nakita sa mga delivery van sa sining mga sagwa lang sang warehouse. Tinagpanindugan naman to ang pila ka mga tag-iya diri Banwa. In fact, ang isa na gani ka trader na diri isama na ka Chinese nga wala man sa nagakaigo nga dokumento o kung wala sang registration sa Sugar Regulatory Administration. Sa ginapatigayan nga sa briefing ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ginpahayag niya ang operasyon ginapatigayon na sa 10 kahapon sa ngaga. Kung sa diin nakabaton or matapos nga nakabaton sang intelligence report ang mga otoridad, may kang tanan sa possible smuggled sugar. Ang mga otoridad Banwa nagpatigayon sa investigasyon kung nabala ini sila ang gina-hoard o kung ginagamit para sa price manipulation. Ang panindugan na diri sa mga tag-iya, tiway man kuno sila nag-hoard kay di man nila matago sa nga dugay ang kalamay. Ang ining mga kalamay is ginabutang na dira kay kadutay lang kuno sang mga nagabakal subong. Dogin sugira na nila yung bata gamay ba? Ang iba ng mga items direct coming from China, including sacks of cornstarch, sacks of flour, plastic products, oil in plastic barrel, motorcycle parts and wheels of different brands, mga helmet,
LED television set kaga sa mga pinta nga to dito sa may warehouse. Filipino Chinese house or warehouse keeper ang ginapahayag nga to dito sa nga ginapatigayon ang operasyon. Silingan niya ti ginaproseso kuman ang apply para nga marehistro ang ining bodega sa Sugar Regulatory Administration, pero silingan nila hindi naman ako kinanglan kay hindi man kuya trader. Tigaling ang mga bodega nga ginataguan sa kalamay dapat registered ina sila sa Sugar Regulatory Administration kay kung hindi, that is illegal. Kay hindi naton mahibaluan ni malaki padara sa inventaryo sa sining ahensya sa gobyerno para malantaw kung pilagid man na bala ang bilin. Kay kung masuma sa sining ahensya sa gobyerno kung pila na lang ang aton sining kalamay, mahibaluan kung pila or ano kadamo ang aton nga iga-import base dere sa importation program. Ang mga otoridad nagabatigayon naman sang inspection sa isa ka bodega nga ginapanagyahan sa Chinese Filipino sugar trader nga si Victor Chua sa Bulacan. Base sa mga impormasyon nga siya ang nag-hoard sang kalamay para nga makaginansya sa subong nga tuman kasaka mahal ang presyo sang kalamay. Imaginon mo na nga nagadangata sa isa kagatos sang kilo sang refined sugar. Ang ining operasyon na nagpahayag nga nakita dito 25,000 to 30,000 kasako sa nagalain-lain ang sahi sang kalamay yara sa may storage facility nga silingan niya tibinakal gumalag na diri sa may pungsod Pilipinas. Why na yagin import? Antes sina mayara man sang raid nga ginpatigayon dito sa isa man ka warehouse nga ginapanagyahan man sining ni Chua. Kung sa riin mayara sang balor 215 milyon sa pesos nga balor sang kalamay o kon 42,733 kasako sang sugar nga nahamtang diri sa may nasambit nga bodega. Gina-imitar si Chua sa may San Jose del Monte Police Station para sa questioning. Mangudman sa kakulang sang permit halina sa Sugar Regulatory Administration. Ginalantaw man sa ngaton nga mga otoridad banwa ang posibilidad nga meron sang large-scale hoarding sang kalamay nga ginahimo ang ining nasambit nga mga trader. So ginatagan sila sang 15 kadlaw para nga magpresentar sa mga nagakaigo nga mga dokumento para nga makapamatuod nga ining mga items nila ang legally imported. Dapat siguro sa kasagwan nato ni muod na lang ni nga isa kadlaw no? Kay kung na 15 kadlaw pa basi kung makapangita pa na sila makapang doktor pa na sila dra sa mga dokumento. Kay nga akon legally imported malang ni yara na gid na ya sa ila ang mga dokumento hindi na naton kinanglan natagan pa sila sang sobra duha ka semana. Otherwise, they may face smuggling charges in relation to the provision of the Customs Modernization and the Tariff Act. Customs Modernization and the Tariff Act. Kahapon na dito sa Maya Subico, mayara man sang isa ka barko nga nakita o kon ginlambatan sang sugar asang Bureau of Customs sa Banwa. Masobra sa 7,000 ka tonelada. Masobra sa 7,000 metric tons sang kalamay ang karga sang MV Bang Pacquiao. Isa ka cargo vessel halina sa Thailand. Kadunga naman sining mas ginapasan yung pang kampanya sa ngaton nga gobyerno bato kadri sa mga smuggler. Morning nagahingalit na gino subong sang kahigayonan kay mandalin pa man sa panugod sa pagdalan naton sa ning isyu Banwa kita nagapating wise ang shortage sang kalamay kundi nga dapat lang tawon sa gobyerno ang ini mga bodega at the same time ang mga yara gidya sa sentralo. Kay man ang mga sentral ganitin nagaserbe man sila bilang trader. Nga kita nga mga konsumidor ang nagaantos. Kita ang nag-agwanta
sa sining kamahalang presyo sang kalamay nga inig mahimo nga ginapagwa man lang nga nila banwa para nga mayara sang artificial shortage sang kalamay kag ma-justify bala nga ti dapat kinahanglan gid naton nga mag-import sang kalamay kay ti mga trader man lang nga mismo ang mga nagalabi sina kay kadako sang kwarta nga ilang nga ma-income sila dira. Imagine ninyo ang nagabot nga impormasyon sa Office of the Executive Secretary, ini magnubo sa 300 milyones pesos ang ma-income sa mga trader halin diri sa may importasyon sang kalamay. Silingan ni Process Secretary Angeles ang ining pag-inspection na kahapon sa mga bodega was an exercise of visitorial powers ng Bureau of Customs, which was ordered by Executive Secretary Victor Rodriguez at the same time sa direktiba ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para kay Rodriguez, ini magaserbeng warning sa mga traders nga nag-hoard sang kalamay para nga makaganar sa ginapatihan man sang palasyo sa Malacanang bilang artificial shortage. Ang press secretary naton nagkompirmar man ang ining raid sa may Pampanga kag sa man na Bulacan will not be the last. Hindi amo ni ang una kag katapusan. Kaya ang ginalauman naton mayara gid sang raid sa tanan. Kung pwede pa lang diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental alantawon man na binato ng mga bodega nila. Para nga maging na transparent diri, makita ginaton anuman may supply pagiman sang kalamay o kung wala na giman sang supply. Amo ning isa sa mga ginadulso nagligada sa mga sugar industry leaders sa aton sa Maya Negros Occidental nga i-raid lang nga biyang ini mga bodega para nga maibaluan nato na kung may supply pagiman o kung wala. At least transparent kung may makita na dira nga tiway na giman or justifiable na giman abi nga maga-import kita, at least ang ika-import naton kung pila lang ya ang kulang. Sa piyakalinya nga presidente sa United Sugar Producers Federation, Mr. Manuel Lamata, live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, ma'am. Anong inyong initial reaction na kahapon sa nabalitaan ang mayroon na sa raid sa Pampanga kag Bulacan, Sir Manuel? Well, nagapakita na no nga ang aton gin pangambar o ang aton gin request sa SRA magpa-inventory why gid sapak ni Mr. Serapica di ari na resulta. Magpasalamat kita sa Pangulong Ferdinand Marcos kag ang orders ni Executive Secretary Rodriguez na ipa-raid ang mga bodega ni. Aragin nasakuan gid nga kadamo-damo sang kalamay nga unod. Mayra pa gali diri sir sa mga nagaguluwa nga imported from Thailand, no? Dumay na una na to sir nga nag-import sang kalamay. Grabe, amogid terrible. Once mapasuktan mo ni why na goodbye gini ang industry ta. Sa Subic na ang nakita mong mga picture sa Subic na alin. Correct. Kadamo sir 7 ka tonelada and then smuggled ang gining kalamay from Thailand. Yes, grabe. Damo pa na sa Bukidnon dapat i-inspeksyonon ng duha ka sugar mill, mas damo pag ito kalamay nga na-stock to. Oo. Pero sir, prior sining raid, I'm sure nga kadamo man kamo yung mga report nga nabaton. May mga nabaton na giman kamo nga mga information nga ang ining mga bodega, not just Bukidnon but also Pampanga and Bulacan, may nahamtang mandira nga mga ginatago nga supply sang kalamay. Damo. Why pa ni, tip of the iceberg. Ang kadamon nga mga warehouses sa Bulacan, sa Caloocan, Batangas, arada mga dako nga mga bodega. So damo pa ni damo pa ni. Kung sakuon na nila ni basi kulangon sila personnel para magbukad sa tanan nga mga warehouses. Oo. Are you still also pushing, sir, nga dapat diri sa aton Bacolod kag Negros Occidental ang tawon ta manabe? Oh yes, definitely. Tanan nga sugar mills dapat abrihan. Why sing sacred cow diri?
national emergency na ni nano man. So sobra-sobra naman yung ilagi na imo sa aton, ginapa-uriod nilang aton tanan nga mga consumers, hindi naman na-ustok. Baklon sa aton mga planter, 45 pesos, biligyan na 110. Mga animal sila nga mga trader na, sobra na naya kamahal. Hindi na naya kabagay-bagay. Para pagid sir sa mga sugar central, no? Dapat i-check man ni sila not just sa mga bodega. Oh yes, unang-una gid unahon ng mga sentrales. Kay una no, wala abot siguro base katago man na sila sa mga kalamay, which I'm sure may aragid. Wala abot sila ang ilang efficiency. Ang tanan nga sentralis ni below international standard, hindi kalambot. So meaning lugi ang planter. Kada magpadalada sa kalamay sa mga sentralis, imbis nga alimbawa 10 sacks sa makuha sa katrak, tungob nga inefficient sila, gagawa lang 6 lang kabag. Okay. Hundreds of millions sina kung totalon mo, hundreds of millions ang perdi sa mga planter da. Isa pa, mayara ang mga sentrales, para sa Bukidnon, ang ila sharing sa sentral, 65-35 lang. 35 ka kadto sa ila, 65 ka planter. Again, dapat 70-30 na. Kaya mo ng standard. Lugi naman liwat ang mga planter. So, inaya billions ang kaperde sa mga planter. Dapat inatanan, inarecommend na mo na presidente nga lang taon ina. Kaya mo na mapautwas, mapasaka sa efficiency sa aton mga planter. Anong factor sina sir or ginahungod na nila? Yung factor nilang bulsa sa mga tagiya sa millers sa mga sentrales. Oh. Ila lang yung bulsa ang inalikid. Why na? Yung planter yan, bahala na kamuda. Hindi na gusto. It's time we're going to fight. The planters are going to fight the millers. Na hindi ni gusto ang ginaimo nyo. Imo itadlungon tani ang aton industry. Inanan niya this time around. Isa-isaon tani sila. Okay. So, why man ka mo nahadlok sa mga bingatikang ninyo, sir, because ang ginabunggo man ninyo, amo man nagagaling sang tubo nga inyo ginatanom? Ang ako niya patakaran na ma'am, basta husto ang aton ginaobra, bisan na ano pa na sa kadako, bisan sino pa siya, mas nami untrahon na, kay dako-dako, ang lagpak kasi na ako madagdag. Why ko paki, kung sino ka, kung ano ka nga klase, kung bilyonaryo ka man. Simple lang kami mga farmers, pero mabato kami sa inyo. Sino dapat ang ma-check sina, sir? Well, ma-recommend kami sa presidente, ma-form sa isa ka team of scientists. Kag may mga kilala man kami ma-recommend nga tagaluwas ang Pilipinas ng mga experts sa sugar industry. Ini sila kabalo ni sila magtakos ng efficiency sa mga sugar mill. Worldwide, sila niyang ginagamit tantanan para mag-uswag ang mga efficiency sa mga mill. So, pwede tani ma-hire sila. Kabudlay na, sir, ko na mo na, and then dira pa man sa ila ginantago ang kalamay because ang central trader man sila mo. That's correct. Oh. Kaya mo na, una-unahon tani, no? Isa-isa. Una na ang efficiency nila. Kaya na, once makorekta, mapasaka ang aton kita by 15 to 30%. Dako-dako sila yan, hindi nila lang kulango. Ang sunod, ang sharing. You know, 5% is a lot of money. That's a lot of money. Imuha lang imo mathematics. Ina, i-bawon ta man kag ikayuhon ta. Kay kaluloy na gidya mga planter ta. Especially ang mga gagmay. Isa ka na lang ka hektarya, tapos labon ka pa sa sentral. Tinunto na yan. Hindi na pwede, mabato kami. Sa isang hektarya nga na, sir, mga pila na imo ma-income da? Kasi kung makorekta ni tanan ang efficiency, halimbawa, masaka sa 25%. Ang sharing, alin 65, masaka sa 70. Okay. Isa nakadugang guro, isa ka 20 mil. Ang madugang sa isang hektarya. Dako na yan. That's big money. Oo. So, sir, kung nasubong, may mga kalamay pa dira sa central, that is raw sugar? Kung may mga kalamay pa na sila ginatago kag sobra kadako, pwede niya makumpiska sa gobyerno. Anti-hoarding kag economic sabotage. Pwede gid. Pag manduhan niya sa palasyo nga
timo nila na, why na sila mimo? Oo. Ano sila? Bato kontra sa gobyerno, bawo kabay pa, para malantaw ta. Sir, mayra man kita di ba lang anti-smuggling task force. Why na kamo na tap dira? May aragid, inay tanan nga mga impormasyon, kami nagpasa sini, ang SASO nato ng Sugar Anti-Smuggling Organization, amo nagpasa sa Bureau of Customs. Agamo na yung ginggiyo nila. Okay. Pero sir, why na kamo may ginapirmahan? Like memorandum abi, nga mo na member kamo sang task force. Wala. Sang isa lang ka nagliga na Domingo, nag-Zoom meeting kami ng bago nga commissioner. Kay gusto siya mag-meet sa akon, nagkilalay kami, kag nangayo sa bulig, kung anong mabulig namon para matap na yung mga smugglers. Okay. Kay kadako sir no, imagineon mo why gina sila ya ka kulba nga 7 ka tonelada nga kalamay nagdungka dito sa may Subic. May laman na ganay subong kay atis aktibo katama ang Bureau of Customs. So hindi lang ni sa Subic, probably Mindanao area may mga nagasulod pagid. Yes. May ato kami sa mga Mindanao, may mga tip na kami, ulata lang, kay may mga guani, may mga linupok laman So karon nga adlaw, ipadulong na to namon ng info sa kay new commissioner sa Bureau of Customs. Kabay pa, mag-iyo man siya. Sir, pabor ka mo, conforme ka mo na nga dapat tatagan pa rin sila 15 days para nga i-prove abing legally imported ang ilang import. Kaya basi may time pa na sila blasoy, padoktoran na nila mga papeles. Kaya mantikon legally imported man lang ni, anytime ya ara na silang papeles eh. Well, hindi na ko naka-intra, no? Kasi that is a matter of law. Hindi man ta pwedeng, hindi man ta dictatorial state. We're a democracy. So, kinanan matagman ta siguro dito tayo nga panahon para ma-prove nila. Kung ma-prove nila, wait na may mo. Pero laban na wala. Oo. At least lang sir, ginpadlak lang ng ilang nga mga bodega. So, hindi makagwa ang ining kalamay. Basi magmahal pa ginin sir ang presyo. That is true. Kinanan sabto nila na nga gaangal sila. Hindi ba? Mga industrial niya mo na nagpasulod sang imported na refined. Oo. Yung pamangkot diri, ngawan yung naging gamit. Tapos mareklamo naman kamo subong, kulang ko no, why na sila? Oo. O, naaraman ng mga kalamay, amo na dapat nila sabton na Ang rason din nila, sir, why man kuno nila gina-hoard, kay nubo lang balaya ang lifespan sang kalamay. Yang shelf life. Pilagi man na, sir, kabulan. ay isa katuig, di Isa na katuig. manong refined sugar. Sa katuig ya, why na shelf life na mayo. Ang roya, sir, ano kadugay? Ang raw, medyo mga 6 to 7 months lang na kay damo pa ng mga molasses, damo pa ng mga ingredients kay pwede magbulok. Oo. So, hindi na yan mapatihan nga why man nila kuno ginatago dira sang dugay. Kaya ang 6 months, sir, medyo dugay-dugay na siya eh. Ang importante, ma'am, gala sila angal subong away na kuno sila ginagamit para sa ilang mga galamiton. Tinano na karon ang ara sa mga picture nano na yung mga sukal na. Halimbawa, imported na, ila na, legal. Ngawan nila na nagamit. Dapat ubos na kung wala sila angal eh. Oo. Pero sir, matingala galing kita kung din imported. Kaya ang ginpanugutan malang to for the importation. Atong ginhatag sa mga soft drinks company? Damo ni sila. Why ko sang listahan, no? Kasi amigo ko gito, best friend ko to si Serapik, why gito gatag yung impormasyon. So, why ko pabalo kung sino inigin pang tagaan nila. Okay. With this, madamang nga salamat sa time ni Mondre sa Bamaradyo Bacolod, Sir Manuel Lamata. Bantayan nato na dugang pagid nga mga raid sa ngaton nga mga authorities. Sa liwata, good morning sa imo. Maraming salamat. Good morning. Madamang nga salamat kay United Sugar Producers Federation na President Manuel Lamata. Amo ni nga ginaluson nilang timayara lang gid sang pag-check bilang tawon lang naton
gamito na dra sa mga ahensya sa nga gobyerno ilang visitorial powers. Kangaya sa nga ginagamit kahapon na sa nga Bureau of Customs nga ginlantaw ni ang ini mga bodega kag natukiban nga kadamo pa man na didto sa nga kalamay. Ang rason sa nga tag-iya sa tiway man na namon nga ginatago ginadraway kami rason para nga magahord kay nga ay di man na magadugay ang kalamay. Ano gini magadugay nga refined sugar ni nga ra sa bodega ninyo, pwede ni nila matago sa nga isa ka tuig. Magamit naman na gyapon hindi na yung mag-expire ang kalamay. Ang raw sugar, amo na medyo malululipot lang, at least pero 6 months man ang shelf life sang raw sugar. Kung madamo pag inadres ang mga bodega ang malantawa bala sang Sugar Regulatory Administration sang Bureau of Customs sang Department of Trade and Industry. Kaya man nakuha na kaisa nga dan tulod malang ning kulang sa ilamo. Diway man na sila sang iba nga mahimo kay no less than our president ang nagmando nga dapat check karon bisitahan ang ining mga bodega nga ginapatihan dire gina store ang ining mga ginalantaw gina-hoard nga kalamay. Sang weekend naman nga pahayag sa nga to ng presidente. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sila niya hindi lang kita danay mag-import. Kaya nga may yara sang report nga may yara pa man sang local supply nga rin sa to ng merkado. Tiyari na ho, abo ng isa sa mga pamatuod nga ang supply sang kalamay, hindi pang manigya sila nga naubos na gid. Kaya nga sa nagligad pa gani nga bulan sang Hulyo nga siling nila nga ginakulang na kita sa kalamay. O ti dugay-dugay matapos naman ang bulan sang Agosto tingawan man gyapon na ubos out. May ginabakal man kita gyapon sa merkado. That is why nga hindi man gyapon na ma-justify bala. Nga kinanglandon gidyang abo, gidyang kamahal ang presyo nga kita nga mga konsumidor mo gini ang naga-agunto. Kaduloy lang sa aton nga mga konsumidor. Nga kun lang tawon kagididan ginaton na banwa. Kadamo pa bansang supply nila, in fact kadugay na nila na bakal. Bisan hindi na gani nila pagpasakaan, bisan mapasaka sila pulo na ginabing pinakatayog. At least sumabulo baton pa naton. Pero mapasaka sila 35, 45. Kita nga mga konsumidor, kaluluoy lang gid kita ya. Di wala man kita choice mo. Kundi nga magbakal kung ano ang matukos kita bala. Kung pala ang presyo sa merkado. Ito yung mga planter, why naman sila yasang kalamay kay dugay na nila na baligya. Ang mga bodega, pag ganyan mo nang panawagan na to sa gobyerno, ang mga bodega yara sa mga sentral, total may 13 kita ka mga sentral dahil sa Negros Occidental, abi panglantawon tara. Panglilion na sang mga hensya sang gobyernong concerned diri banwa. Parang away na damo lipod-lipod Transparent bala. Kung mayara dara kalamay, okay, fine. Kung way na dara kalamay, okay. At least matubod na dara sang Sugar Regulatory Administration kung pilagid man ang aton kulang. Kagamo na ang aton nga iga-import banwa. Kimanti mga nag-operate sang sentral nga ni mga trader man na sila. So sperting kalipay nila subong. O paandam na ni para sa inyo. Ang sini mga unscrupulous nga mga traders ang kalamay. Kaluluoy ang ini mga planters. Ilabi na mga small planters bala. Kaya pa nga dan sang inefficiency man na sa may central. Imbes ka na dako taning income nila. Naggabay, that is billions of pesos kung tiningobon. Sila ang nag-abaga sang tanan nga gasto, crudo or diesel, pagpailamon mo dira, pantatawo mo, hasta nga nagpatapas tanan. Abuno perte kamahal. Pagpagaling nila, perteng kalipay sang sentral, hasta pagid subong,
may muhimo sila senaryo, nagadalantaw man ang base sa mga nakalabot ng mga report sa Office of the Executive Secretary, mayara gidya sang large-scale hoarding of sugar. Kung hindi man yung mga locally produced banwa, ang hindi mag-import na nila. Di paano sila naka-import na kay ang ginatag na to nagligad para man to sa mga kwan, para sa mga for industrial use. Pero tiyara, gyapon mga nagalusot ang ini mga ginismuggle nga niyo. Ito yung sinelas, wala mga smuggle tawag ta, sang gamay ta bala mo Anthony. Kwato ang smuggle kwa. Okay, smuggled na siya, dira na naghalin. Sinelas. Magampang ka mo bala sang mga showcall na, smuggle ko to danay, kwa. Di dara yung smuggled nga kalamay, imagine nyo tong kapon na tektikan sa Bureau of Customs. Kaya man kita nagapating kung tuduron lang ginasang customs ang trabaho nila. Sa bulig man drabe sa iban nga mga agency sa gobyerno, we can create sa sining anti-smuggling task force. Abo ni mga magabantay sa mga puerto, tanan, patigayon sa intel activity. Kaya mga nagalusot, may nagalusot, gidya gani. Iba dyan mo sa Subic kapon. Smuggled sugar from Thailand. 7 katonelada. Hindi lang ni sa Subic man nagasulod. Basi marabay sa Cebu. Basi ganin diri sa Aton, Mayaraman. And then Mindanao. And other parts of Luzon, may mga nagasulod man nga mga smuggled nga mga kalamay. Kung hindi pagsalusuhon sa nga ng gobyerno, kita nga mga konsumidor pero teka takalugi. Sila yan lang ya ang nagamanggaran. Kitaya nga mga konsumidor, perte kadako ang aton nga gasto, eduso nilang importasyon nga kadamo pumangali sang supply sang kalamay. At the same time, ang mga planters. Kay kung perte nagasulod nga smuggled sugar dari banwa. Sino pa man lang gidabi ang mabakala sang ilang ang tukol sa ila, masina, di barato man ang kalamay, subong, o kadamo sa supply. Timis ng 45, basi 35 na lang ang bakal sa ila. Susunod nagwakas ang batong ipokpok sa imo ulo. Hindi ganin sila makapatakas ang ilang gasto. Sila nga ni Ma'am Rachel, agree ko kay kaluoy yung mga small planters. Tapos kamahal ba sa ngabuno, pero pag time na milling, gamay na lang kita. Pila na ila income, isa mo kaktarya, 50, 60 mil, 70 mil na gidabi. I-divide mo na sa 12, pila na lang imo yung kada bulan. Di mapaigon na nila sa ilang pagpangabuhi kada bulan nga ang imo yung galastuhan nga daan na way man nagauntat. Di ba lang, galastuhan na to niya way nagauntat. We are expecting sa mga hensya sa gobyerno, talap-tapunta na lang ini, nationwide. Way na sang pinilian. Total na umpisahan naman ni kahapon, sa may Pampanga kag sa Bulacan, talap-tapon, dalas-dason na lang ang tanan. Para makita na to, no, dala naman lang na inventaryo na dari. Although hindi ko ni-smuggled ni, and then, why bala, syempre, kung smuggled, why na-registro sa Sugar Regulatory Administration, mayroon na sang public auction. As explained kapon by Attorney Tihida, mayroon sang public auction, sila matalana na dira sang floor price para sa auction nga ni. But at least mas barato ang mabakal naton nga kalamay sa merkado. Kita man gapon nga mga konsumidor ang makabenepisyo sini banwa. Kay mga trader pila lang na sila ya ka porsyento. Kita nga mga Pilipino 100%. Kung di man gid 100%, 95 or 90% gid nagagamit sang kalamay. Ginalauman pag nato na may raid bandre sa Negros Occidentalo. Pero sige bantayan tala na kay medyo limitado man ang ilang personnel, bata mo ganang ginahulat ta. Kaya nga akong kami lang sa media mag-request sa ilan, ni kadamo na sila mga balibad. Hindi na sila magpasulod. Tanong nga ni sila magpasulod daw, kaya may ginatago sila da. Pero why ka malang dira may ginatago, ati Areo, anytime. Set lang kamo kung saan ka mo maabot, dadala ka mo kamera. Para nga mapakita naton sa mga nagrense, abe. Kung ano na lang gid kadamo or abon ni bodega, hay tiway na gid ba na kuha na giban tanan sa mga traders.
Kaya bante ang sistema sina, kundi nabiding na to nilang kedan mo. Ibilin mo lang na nila, gyapo na darang kalamay, amat-amato lang nila yapagwa. Pero galing mayara ba niya sa mga operator, mga nagkapanagiya sa mga sentral, nga sila mismo, trader man sila mo. Te kung bisitahan na naton karon, dahil makita naton nga, kada mo managalis ang kalamay dareyo. Pero ang ginapagwa ninyo nga mayroon sang shortage, kamo ng rason kung nga ang operte ka mahal ang ginasaka sa nga presyo. Te, syempre, balik man sa ilang. Kita nyo, ariba na ganito, may pasang alin sa bae. So, ang mga nakita kapon dito sa may Bulacan, Pampanga. Kuha naman silang kalamay dira sa mga sentral, at is open na sila anytime. So, yung kanto ka mo di, okay, para makita ninyo amon bodega, why nagiban niya kalamay. Parang makita sa mga negrensyo, total, kung why yung mga pumuluyo, why manas la income. Galing hindi man pwede hindi kita magbakal. Ang soft drinks pwede ganyan kita magbakal kaya nga this is unhealthy. Hindi man ni makabenepisyo gaya sa aton nga lawas. Para nga kung makita ni at least why na bala kita damo nga question. O pero kung makita sa sini mga nakita naton kapon nga ginraid, di damo pa man gilis ang klamay. Amo pa man gali, magaling ka kaubos. Ini duha pala ni ganing kabudega. Ano pa ganayan sa iban nga mga bodega na dara? Nga pala nago na dara ang kalamay, iban kin-import, iban locally produced. Atensyon da sa mga trader, bulo bantay na kamo nga daan, andam na kamo nga daan, subong pa lang. Kaya ba nang iba na din ka mga tuso, ged? Ka mga bintahuso. Ganay galitan nilang kay gayonan, kita lang yung mga konsumidor, kitang kaluluoy. Tiyara na kay gobyerno na nato na nagulag. This is good move for President Bongbong Marcos. Kabay pa nga magpadayon, kabay pa nga magtayuyon. Until nga matapos, maubos, matalaptap ni tanan nga mga bodega. Kaya ni mga bodega, pag hindi registered, bayo man ni kay natultulan na nilang hindi registered nga bodega dito sa may Pampanga. Kaya nga, ang ini mga ginismagal na nila, hindi man nila pagtaguon sa mga legal nga mga bodega. Sinikato gani. Pangitaan na nila, yasang kundi hindi i-divide nila, dire ka lang na, pila ka sako na dahil taguon nila. Sa iba naman nga lugar, another na naman, pila ka gatos kalibo, pila ka gatos na naman nga sako. Nabilang ginapahat-pahat nila bala. Wala na ginatingob. Total, mayaraman na nga to, so nga Intel operatives, mayo gini ko at least may utilize sila sa nga to nga gobyerno. Kaya nga to na gobyerno, why na sang liwan nga pinan, okay man na mga trader, okay man nga ganansya kamo, pero nang usustuhan lang bala. Hindi nga sus, tagalumapaw yung inyong ganansya. Kaya balo naman kamo subong nga kamahal sang tanan. Pero tikanubo ng purchasing power sang Philippine peso. Imagine nyo ang aton isa nga piso bala sang 2018 pala na lang subong 82 centimos. Amo na lang ng balor sina. Diba dugang pag gini mga trader yang kung mga wala huya gini sa ila. Tras sa minutos sa banwa na bininan tayo sang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton, bati siyempre perteng kalipay subong sa mga tricycle drivers in the city of Bacolod. Mayroon sang lauma ng 1,000 pesos nga fuel subsidy. Kay ginduso ni nagligad ng ordinansa kadungan sang padayon nga pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ti rason na naman na sa mga sugar kwani galeo, mga negosyante sang kalamay, kamahal sang amon transport cost. Ay ano nga nagmahal pag nga nagamatamat na nubo subong ang presyo sang diesel kaga gasolina. Sa fuel subsidy for tricycle drivers, balikan nato na sa magbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa ato. 2 minutos na nakaligad sa taknang alas ng Nueva Saga. Pabalikan na sa atos ng pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Maayon nga balita para sa mga tricycle drivers sa maya syudad sang Bacolod. Basta mayara lang sa nagkaigong prangkisa kag business permit. Halin sa ato ng city government kay sa sesyon sang sangguniang panlungsod sang Miyerkules, Agosto 17, lusutan na sa City Council ang ordinansa nga magahatag sang 1,000 pesos nga fuel subsidy sa tanan nga mga tricycle driver or tricycle for hire nga mayara sang existing valid franchise nga ginisyo sang ato ng city government. Kaya din ato na sinimalipod manigara mo gining isa sa mga dako nga problema sa mga mayara balaya sang permit ang mga striker nga mga tricycle. Iti kaluluoy man kasang sa ilan ni tani na ang pasahero o galing kay mayara sa mga striker bala. Kalabanan away na sila gani pili nga oras sa nga pagbiyahe. Ang subsidy mag-benefit sa 5,000 sa 600 sa dias ka mga tricycle drivers diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Pambiyan-piyan sa sining pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Kay nagligad na mayara niya sang fuel subsidy para sa mga jeepney drivers pero why gidya may nabaton ang mga tricycle drivers. So this time, amo na ning ginaprobahan sang aton nga sangguni ang panlungsod nga makabaton man sang ayuda ang mga tricycle drivers. Okay na ni gani subong kaya nag-amat-amat na nubo ang presyo sang diesel batang ining sa may ang gasolina tinagnubo naman. Ang motorsiklo nga dan gani nga ginagamit sa tricycle gasolina ginangilaya gamit. Siyempre ganakalipay ni sa mga tricycle drivers sa Barangay Singgang Airport, direkta sa area, Pomo Gracelyn Labaton. Sa report, kamin. Marlene, live kita subong sa corner Araneta Magsaysay sa Barangay Singgang Airport, syudad sang Bacolod. Kag madamo diri Marlene sa aton mga drivers o kung tricycle drivers ang naga-parking diri kag nagaulat sa mga pasahero mag-aabot no diri nadadaan ga labay ang mga series bus gikan sa sur nga bahin sang probinsya. So sa kilid lang ni Araneta, no, Momo Grace? Yes, exactly, Bomba Erlene. Okay. Madasig ang pagsakay, no? O pagwa sa mga tricycle dire kay tungod nga kadamo dito sa pasahero nga nagapanaog except sa mga series bus mera pagadya sa mga jeep bala kag dire nga area may ari man ta dire na process Bombo Arlene kay ari di ang lapit ang BCPO man no dason ang pila ka mga opisina nga madamo man sang mga utod ta nagapadulong diri adlaw-adlaw. So pwede kani makapadulong sa Magsaysay Street, BCPO Magsaysay na siya, no? Yes, Mama Arlene. Pwede. And then pwede man nga pasulod sa proper na gid sang Singkang? Yes, pwede man, Mama Arlene. Okay. Sige. So, Mama Arlene, makuha ta diri sang reaksyon kay maayo ini nga balita para sa aton sa mga tricycle drivers, especially ang mga may prangkisa, no? So, anong ganing toda nila da mo Grace? Toda, Bomba Arlene? Ang ilang ang ngalan bala sa ilang association. Sir, nagani pangalan sa association ninyo? Ano gani pangalan sa association?
Ma'am? Ano pangalan sa association ta? Sa TODA, ma'am. Sa TODA. Ano na stands for? Ano na TODA? Sa TODA. Singkang Airport Tricycle. Si Tuda. Singkang Airport Tricycle TODA. Operators Drivers, ba Marlene? Sa TODA, no? Singkang Oo. Airport Tricycle Operators Tricycle and Drivers. Operators Driver. Okay. Mm-mm. Sige. Sa TODA. Sige. Yes. Hala ha. Sir, pasti po dito ka, ano kami medyo gutok-gutok di Bombarli, no? Kay kadasig daan magwa. Okay, aton sa nga pamangkot to, no? Aton sa nga mga tricycle drivers. Pangalan taga ni Sir? Nestor Digit, ma'am. Si Sir Nestor Digit. Okay, Sir Nestor Digit. Taga diin ikaw, Sir, taga diin. Diri sa Singkang, ma'am, airport. Okay. Madugay ka na nga tricycle driver. Mga 21 years na, ma'am. 21 years. Pila ng edad mo? Subong 48. Magpo-49 na. Kita ano kapag nagsugod? 2022, 2002. Until now, sir. Kamusta ba ng pagbiyahe-biyahe? Ako dito gali. Medyo mayo-ayo mo lang, ma'am, kay bisan pa paano. Bigado man, pero kung dalon talang sa mayo nga pamagi, napaigo mo man. Very good. Yes. Sa naligad to, pila gani ang presyo sa gasolina sa wala pa nagtaas? Nakalabutan din siyang 84 blama mo? 84? Naligad. Sang mga normal pa ang presyo sila. Sa subong, ma'am, 67.20. Naligad, yeah. Ano po? Naligad, basta 84 o 85, ma'am? Hindi, ano kita? 50. Yes, nakakagi kita 50 ang presyo. 50 na kagaya. So kung 60 plus. 67. 67 plus. Subong nga semana, 67 pesos ang barley, no? So kamusta man? Nakabango naman ta, sir? Kung basi-basihan ta, ma'am, medyo okay naman lang gid. Kaya bisan sa i-confirm ta sang pandemic, why gito kami ha? Sa subong bisan pa paano, makakaon na gid man, makabakalan na sa sudan kung bugas. Kinanglanan. Mataas ang presyo sa gasolina. Ginagmay lang, ma'am. Medyo kaginansya man gagmay lang. Sa inyo din nga pwesto, sir, okay man dere? Dire sa amon, ma'am, medyo okay lang. Kaya ginukuyan mo kami sa gasolina. Yaka ikukuwin. Okay, dapat ni Dota, no? Medyo okay lang di sa amon. Subong, sir, may ara ka mo sang ginahulat nga fuel subsidy, 1,000 pesos halin sa city government. Ano ang imo sa nga mahambal? Ang mahambal guro namon, ma'am, kung maglabot gid man sa amon, inaguro dako gid nga bulig man na sa amon kay ti bilang kami nga mga driver lang at tricycle, medyo pigado gid. Inaguro kung makabaton gid man kami, makabulig na sa amon sa panimalay namon o kung sa amon man nga gasolina. Sa pag-apply nyo ni sir, kasi syempre, ang tagaan lang sa may existing prangkisa, no? Saan ka mo nag-apply? Sa pag-start gini, ma'am, medyo gin-applyan ginamon isa. Pag-start tapos sa gin-ukihan man kami sang syudad. Amo na sa subong nagtuloy-tuloy sa. Kalabanan sa inyo, naka-apply gid, diri lang ba sa Toda? Kalabanan, ma'am, naka-apply gid. Lisensyado. Sa Toda. Lisensyado. Lisensyado. Kumpleto, ma'am, may permit, may shake, talan, kumpleto. Kada tuig na siya, no? Kada tuig na, sir. Ang amon nga franchise, 3 years. Ang amon nga permit, 1 year. Expired. Okay. Amon na sa amon, di ba? Mga pila ka mo, years. sir? Yes, every, 3 years? Balik 30, as kami ko pila kabilog, ma'am. Every 3 years, aka mo ga-apply? 3 years ang franchise nga may expire. Okay. Oo. Pila ka mo dito ng kabilog sa Toda? 31 ka operator, while labot ang driver. Guro, gamboy na kami mga 40 plus di. Pero may din sa inyo nga operator driver? Oo, operator driver may Ikaw, yes sir, ano ka? Driver lang, ma'am. Okay na nga driver? Okay na ko, ma'am, mga 21 years na. Ti ano nag-arkela siya? Oo, nag-arkela ka, sir. Arkela lang. Pindaman mo ang arkela. 115 aldaw, ma'am. Makabawi ka man. Mabawi man sa pero may ara man kami gamay, ma'am. Saan pa paano ano man lang. Makadawat magyapon bugas. Ginagmay kilo-kilo lang. Pila man ang... Pinabigad itong at nag 84 gasolina. Yes. Grabe itong buhin sa income nila, no? Yes, Marlene. Isang tagod 84, sir, ang gasolina. Grabe man to ang pagbuhin sa income nyo. Sa to siguro, ma'am, medyo daw mabalik-balik lang ang amon kita, ma'am. Kay sampol bed sa amon pasunod kami mo. Sampol bed nagtrip kami mga beer 150. Ang isa ka litro makatugid sa gasolina. So 80 plus, mabilin ko sa amon na mga 60. Bilang ka arkila ka daw mabalik-balik lang. Balik. Oo.
May gamay gid man na sa maghapon na makabakal ka lang bugas. Pero hindi gid sining na ano. Pila sila ka trip? Nakatawhay o ano. Budlay gid. Yes, Ma'am Marlene. Pila sila ka trip kada adlaw? Pila ka trip kada adlaw, sir? Depende sa amon din nga biyahe ma'am, may ara man duwa lang ka trip, may ara man tatlo. So amo nang ginaimo namon din ma'am, pauna-una di sa gabi. May ara ka diri nagatulog, may ara man kagahon makadto di. Ikaw, yes, sir. Isa alas 4 ko kakadto di. Sang kagahon. Alas alas 3. So ano, din kutob ang pwede nila madulungan? Diin kutob, sir, ang pwede niyo madulungan sa Ang amon gid nga ruta ma'am, bali Singkang Airport Bread ko. Hasta kami 35, barangay 16, mama na. Hasta sa barangay 10. Bread ko, barangay 10 eh. Pwede sa bread ko gali. Oo. So dapat ang mga ruta ara na sa ila franchise. Dapat, sir, ang mga ruta ara na sa inyong Ara franchise. sa bon franchise. Oo. Wala man kami dapat anggal, ano la, powdering. Kan man di sa amon ma'am, way man kay sa subong medyo ginapang clearing na ganin nilang mga kolorom. Kami di way man nila ginano. Na checking man lang kami pero kumpleto man. Way man kami nila ginasaway o kun ano. Oo. Ginabawalan na kami sa mga bawal lang alagyan. Mulan. Tinaga problema man sila dira sa mga striker. Nga problema ka mo, sir, sa mga striker. Dako gid amon problema ma'am, amo ginang amon problema sa subong daw mga pila na kadlaw na medyo tawhay na gid man may. Eh bisan nyo basihan dio medyo ay na gid man mayo. May ara man plakalaka lang sa tuwa na eh gaimpon din sa amon ni ma'am. Di kung kisa kon sa wayon gapangakig, kisa kang kita mang kontrate, kisa ginalikawan na lang namon. Correct, Wala correct. man, wala man sang dugang or worse nga gamobi. Medyo kami na lang gani gaywas ma'am. Kay sunod sa mga pulis o kung makapalapit di sa amon, yaan nyo lang kay sa uli mabuligan gid ka mo na. Pati amo na siguro subong ma'am. Nga daw sila man mismo ang kapang dakop. So sino ga pang dakop? Kaya na lang kami ka ano gid kay kung amon gid sila patupagon, medyo may right man gid kami galing gid ang gamo. Oo. Sino ang gapang dakop gid? Subong ma'am, medyo pulis ang operation mo. Pulis kag bitaw. Iya man gyapon ka bitaw guro. Oo, mayugid, mayugid. Kay man na sila ya gapalapaw na to sila sa unhan na ba mo Grace? Yes. So ma-pick up na sila pasahero. Nga para natanin daya sa mga nagapila gid ja balang nga mga miyembro sang toda. Sakto gid, Ma'am Erlene. So, sir, alas ano man kamo or ikaw bi ga tapos biyahe? Sa akon kalabanan ko kapuli ma'am, alas 4, alas 5. Sa hapon, tapos balik naman paglaspas ng kagahon. Kagahon naman. Pila man mapuli mo? Isa may ara lang 150 ma'am, 200. Depende lang sa pero sa amon nga biyahe, patsamba-tsambang ginatawag nga trip mo. Kaya hindi man siling na kada mo trip imo lang, may pasunod man kami din. Correct. Yes. Sa sining fuel subsidy 1,000 pesos gatag or magabato ninyo. Ano ini ka dako nga bulig sa inyo? Kung sa amon guro ma'am, kung mabaton ko gid man sa akon be, siyempre kung kinahanglanon man gid sa bugas gid makauna gid ma'am. Unang tagid ng bugas kung makadto gid man sa gasolina, guro parte-partehon ta lang. May bugas kag gasolina. Yung gini makal ka tingo ba dira nga bugas. Kada adlaw na lang ya mapaggas ka na lang Bomo Grace. Yes, amo na ang mga diskarte, Bomba Erlene. No, basta may bugas kag mo na may ara man makadto sa gas no, sa mga biyahe naman niya. Kaya abi mahambal ni Sir Nelson sa mga konsihal naton, Nestor sa konsihal naton sa Bacolod. Sir Nestor, ano mambal? Ano ang bata sa mga konsehal sa Bacolod sa nagpasar sini? Damo man nga salamat kay Konselor ang kung babaton gid man namon. Kay ti amo mala nang amon pag-asa sa amon nga mga buhay mo, may mga jutay nga mga yuda. Kay kun wala na ti, way man pigado man. Pero kung makabaton kami, makabulig-bulig man sa amon. Pero subong way pa sila ginalista? Yes, Ma'am Berlin. Way pa sila ginalista subong? Nalista na ka mo, sir? Wala pa? Ara na. Sino naglista? Na pasa na to naman. Sino naglista? Ang amon di presidente, ma'am. Si Giswald Mahilong. Oo. So dala sila Ma'am Berlin sa 5,000 plus no nga magabaton. Dapat lagi ba nang ini mga may prangkisa lagi makabaton? Kaya ba nang ini mga striker nga naho, Bombo Grace, pinalitan na nilang income sa mga naga-process balayasang permit. Kagway na yung income ang aton syudad, pila gani ang bayad maga-process permit? Pila gani sir ang bayad ng process permit, sir? Sa subong ang permit daw 400 plus, ma'am. 400 plus. Tiway gina income ya sa ilang syudad nga 400. Ang franchise daw mga pila gani franchise tade, okay? Franchise pila gani? Pilang franchise? 450? 450.
Mga 400 to 450, Ma'am Marlene. Okay. Ang franchise ko no 450, ang permit 400. Okay. 200 ang permit. Yes, Ma'am Marlene. Oo. Okay. Sige. Sa naligad to, sir, may ara sa Kamunabaton nga fuel subsidy halin bisa national. Na kabaton kami di ma'am, ato lang atong tag COVID. kabaton kami ka isa. Atong ayuda lang gid. Atong tag 6,000. Ato ka isang bisis. Dugay-dugay naman to pag lockdown pa lang, pag nag-lockdown. Pero ini mga ayuda niyong next na Yaka National kasi mga driver ko na to nga mga 6'5", bay kami kabaton. Kaway ka makabaton. Okay. Sige. Thank you ganda kay Sir Nestor. Isa na lang abi mo Grace. Okay, thank you, Sir Nestor. Isa pa gid, be. Teka lang yun, Marlene. Sino ang gusto dira? Ayan lang, gid kadamo ni sila. Sir, ikaw, sir. Balamondo magpamilya na lang ng kabigay na lang sa isa kag-isa mo Grace kay adlaw sila of danay mo. Oo. Adlaw gid sila kagahon pa, no? So, sila man mo Marlene nga kampihan na di rin yung may mga striker bala. Oo. Yes. Sir, tingaga live sa Pamaradyo Bacolod. Anong yung pangalan? Robert Palito ta. Ogdiman. Kundiman? Oo, si Sir Robert Kundiman. Okay, Sir Robert, kamusta man? Ano niyang imo sa ning reaksyon sa mayong balita nga may ara kang usang pagapatunon nga fuel subsidy, sir? Medyo nalipay man kay dako man na mabulig para sa amon kag sa amon pamilya nga makabulig-bulig man kay bangod sa pagsaka sa gasolina ti video daw na buhay na namon nga ginapuli pero bangod sang ilang nga programa sang syudad nalipay kag ginapasalamatan namon na sang amon sa ugos sa Motagi Puson. Oo, pila ang mga kabataan to, sir? Ako na 4. Nag-skila? Oo, nag-skila tanan. Every klase na dugay-dugay makabawi ka mo? Oo, medyo makabawi man kay medyo daw ang cycle sang pasahero daw nagdamo-damo ay bangod nga may estudyante. Pero dispense na may balik man sa amon kay ang expenses namon madako man may balalunan mo kami. Di amo na nga dako mabulig sang ginakong programa kay bangod nga tagatag sa dugang-dugang sa amon bakod sa pagsaka sa gasolina gani mo ginang number 1 nga rason man mo. Daw halos nga kalabanan basta sa biyahe transport gabatya sa pagsaka sa gasolina. Pila ka nakatuig nga driver, sir? Mga 15 years na siguro ako. 15 years. Pila ka na subong? 40 na ako subong. 40 ka na. Momo Grace. Yes, Kumberlin. Kung dira abihalin sa Araneta, nen pasulod sa Singkang, pila na ang pamasahe? Kung diribe, sir, halin sa Araneta, pasulod sa Singkang, pila ang pamasahe? Kung minimum kaya ang tricycle wala gid man sa taripa gid kun sa local man. Daw bali insindihan na lang kung depende bantaon mo lang ano kalayo kay once nga makasakay ang pasahero isa lang na hindi na nasa magdugang ang tricycle mo lain sa di pasahe nga daw damo pasahero di pasahe kung may taripa yan la. Kung mag-tricycle kung ikaw nga paminsaro mo man ang pasahero nga medyo hindi man na silingis lang may kwartahan, taon man nga hindi siya maperde, nga hindi man kami maperde. Putang tabi kung alin sa magsaysay dre, alin tapos pakat to airport, mag-ikaw ka isa, pwede na 15, pwede man 20. Muna kalabanan nga sa panay di. Magsungay 15. 15 na muna. Balik ka naman natin dyan mo. Hindi makadaw pudyot pasahero dito kay iyaman na kadip. Ang tricycle rin nga amon, gadulong na kami. Pero wala kami pasahero balik. Amon na nga mga kontrata. Pero pila ang ginapasakay nila? 3? Pero pila, sir, ang mapasakay nyo halin dibe? 3? Ang sang order sa liga, 3 lang ang minimum kay bangod sang distancing. Pero sa subong, depende ko halimbawa may isa ka pamilya nga magpupod mo lang sa isa ka motor, pakarga na muna. Pero kung mag-isa ka pamilya, hindi mo na siling masukot minimum. Do tingop na sa tabi mag-isa ka pamilya pa airport tabi mga 50 abi mga limas na kami bro, pwede mo na masukot 50 or 40. Amo man lang sa kay siyempre dapat kung ikaw driver, hindi mo man ang pasahero. Nga magbalik mo sa itong sakton mo na mahal, hindi na magsakay liwat na son. Correct. Amo na sa medyo blubat tao naman. Mayo man mo Merlin. Pero hindi na sila maglakat kung hindi makakarga sang 3. Pero sir, hindi ka mo makalakat kung hindi makakarga sa 3. Lakat man ma'am eh. Kung halimbawa isa lang isa, lakat mo ginayamang kay hindi man mahulat. Malakat din isa.
Kung isa lang. Pero kung kalabanan, kung grupo, kuha mo man kiti. Amar man sa maka-save lahat, ikaw amar man maka. Kaya kung grupo, medyo malis ang iyang sakot mo sa iya minimum, masakot malis mo. Tapos pares na 20, sakot mo kung isa. Kung magtatlos lang, kami pulo lang, okay na nasa. Kita tatlo mas lang mo. Tabawi man Japon mo trip. Di sila makalis mo sila kiti, nagpulo-pulo lang sila. Dobo ibawi lang mo. Amo lang kalikiti hindi ta malikawan nga iban nga punta or ano nga pamintahan hindi tayo mabalan ma-monitor ang ilang ano pero sa naka-intindi nga tricycle driver dapat amo lang dapat buhaton mo do bilang way mo na lab mo sa pasahero lab mo man sa imo nga pangabuyan kaya mo nimo pangabuyan mo Pero sa isa kadlaw, hindi man sila makaubos sa kalitro, no? Pero sa isa kadlaw, sir, hindi makaubos sa kalitro. Kung tamo pasero, mga ubos man na sa kalitro, kay kalabanan namang ginatugong 100 mo. Laban yun na pinakanubo na nubo 100 yung kisa, katugong 150, pangod nga, kay sa naligaw 100 yung man na sa okay, na sa agal kay bungod sa pagsaka, 150 na kami. 100 kada adlaw na siya. 100 kada adlaw na siya. Sa subong nubo na sa, pero kalabanan 150, 100, dadira lang. Oo. 60 plus, ano? Bungod na 69 gro or ano. Pag ligar-ligar bata ko pag gani. Ang oras nga daw nagbuhay ng ano. So gambay lang na to, pero kung may pamilya kami, mga bata ka, may estudyante ka, dako nga na para sa mo. Dako mga para sa mo. So isa ka litro. Pasalamatan mo na ng programa kay pakabulik na sa mo. Yes, Ma'am Merlin. So isa ka litro, isa man nakaadlaw, bilog na ang nilang adlaw nga biyahe. Sa ang isa ka litro, isa nyo nakadlaw, sir, bilog na ng adlaw biyahe, sir. Oo, isa na nakadlaw. Ang litro, sa kalitro, sobra sa kalitro, ma'am. Oo. Ang ano nga pinakanubo kung ang adlaw hindi mo parehas mo, may harap pito tayo nga pasero sa kalitro na minimum. Kung tamo pasero sa hakoy mo train, sobra sa kalitro. Okay. So, wati ade, mabanin sa ila, importante lang ganyan mayara sila prangkisa and mayara sila permit halina sa syudad. Kaya ni mga striker nga niyo, why ginaya income ang syudad sa ila? Salamat. Pierde pa mga miyembro sang toda. Thank you, sir. Yes, Ma'am Marlene. So, sigit ba Marlene, ang sakay. Paghalin sa mga tricycle, no, kaya damo ija pasahero nga nagapanaog. Dire. At adlong ginigilis ang flyover, no? Yes, Ma'am Marlene. Okay. So, kabay pa. Ngayon, so na sa mga tagsa ka mga presidente sa mga association para mapadasig na niya nga pagbaton. Di pa man ang 1,000. Depende na sa ilan but kung magamit nila bakal gasolina, mas mayo pagid. Ano may pagid Ma'am Marlene kung magnubo pagid ang gasolina sa kada semana, parang may rollback. Amo gani man, mga 60 okay na gid. Mas mayo pagid kung tag 50. Yes, much better pagid Ma'am Marlene kung mag 50. Oo. Sige, Bomo Grace, thank you gid. Yes, Ma'am Marlene, live kita diri sa Barangay Singkang Airport ni si Bombo Grace and bago nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madaming salamat kay Bomo Grace din Labaton. Direkta dira sa Maya Barangay Singkang Airport. Siyempre, ganapasalamatan sa mga tricycle drivers. Di pa man sa ilangin nga 1,000 pesos ang fuel subsidy. Igahatag sa nga ito ng syudad Santo diri sa ordinansa. Nga ginaprobahan sa Miyerkules sa Agosto 17. Basta ang mga may prangkisa, balaya kaga permit. Halina sa ato ng syudad, kaya ni mga striker nga mo ganing isa sa mga katol sa ulo sa mga legal balaya kaga mga lisensyado, ang mga tricycle driver. Palapaw na to sila sa unano dason ang ilang mga pasero ni nga para tanay sa mga nagapila bala amo nang ginapasakayan nila dason why man income madrang syudad kati wala man sila process business permit and then wala man sa prangkisa. Kung sa uton lang nito sa mga tricycle drivers nga kung nakaisati sila man ang operator, makita ka na gila to sa kontra. At mayo man subong at least may operation ang Bacolod Traffic Authority Office at the same time mga kapolisan. 46 minutos sa nakaligad sa taklang alas 9 sa aga.
Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udong. Daligid lamang sa matutuod nga numero 1. Upda na kitabwa sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known